Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. MDRMC sang San Enrique nagrekomenda nga magdeklarar sang state of calamity. 12 ka mga commercial establishment sa Bacolod ginpasiradaan sang City Legal Office. Negros Occidental may 19 na ka mga suspected pertussis cases. Bangkay sang lalaki nga taga Negros nga naglumpat sa barko sa Palawan nakita na. Kag sa good vibes, tos mauta sa suba samtang nagakaon sang preska nga seafood sa tripping ni Ruming. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, buwas na sa hapon ng closing ceremonies para sa palarong panlalawigan. Pero may nakaschedule pa ng mga championship games, buwas man nga adlaw. Sa 2:14 p.m. nga palarong panlalawigan update sa medal tally, nagapanguna ang Bacolod City Delegation nga may 55 ka gold, 46 ka silver, kag 37 ka bronze. Nagasunod naman ang Negros Occidental Delegation nga may 45 ka gold, 18 ka silver, kag 26 ka bronze. Ikatlo naman ang Escalante Division nga may 8 ka gold, 3 ka silver, kag 2 ka bronze. Sunod kay Romeo Sison, ang sports officers ng Negros Occidental Division sa tungasang kainiton sa panahon nga isa karon sa pagpanghangkat nga ginaatubang wala malikawan ang heat exhaustion sa pila ka mga humalampang. Pero ini ang gilayon nga natatapan sang medical kag first aid nga mga team. Hindi naman malikawan sa hinampang ang pag-angkon sang minor injuries sang pila ka mga humalampang. Tungod daw exhausted guro, before makalabot sa finishing line, kasi daw ga-collapse, pero immediately ma-revive man ng iban. Pero ang iban may mga gamay ng mga low injury, gina-refer man natin sa aton referral hospital, dahil sa Corazon Locsin. Pero so parang wala man sang sang serious, kaya after nga ma-treat sila, gina-advise naman sa doktor nga ma-release. Sa number 9, pag-award sang relocation area para sa 60 ka mga illegal settler families sa Barangay 12 ang ginsugura na sa Bacolod Housing Authority. Pero may 40 sa ila ang na-disqualify sa housing program. 29 sa 60 ka mga pamilya nga natalana mawadaan sang puloyan sa Manukan Country sa Barangay 12 sa Bacolod ang natagaan na sang duta nga maistaran sa Barangay Vista Alegre relocation site. Ginsilin ni Cristina Samonte, Housing and Homesite Regulation Officer sa Bacolod Housing Authority, ginaamat-amata nila bawi ang pila ka mga relocation area nga wala ginistaran sa mga awardee sa god mahatag ini sa mga residente sa Barangay 12 na natalana maapektuhan sang demolisyon tuga sa ginapatuman na development project sa SM Prime Holdings Incorporated sa Manukan Country. Samtang may 40 ka mga renters kag sharers sa mga barangay ang na-disqualify bangod kadaman sa ila hindi taga Bacolod. Kag iban nakabato na sadto sang relocation area kag ayuda. Natalana pa nga suguran sang syudad ang site development sa nabakal nga duga nga lote malapit sa relocation site para sa iban pa nga illegal settler families. Manggina sila nga masiling tayo nga DQ na yung mga renter kag kundi second priority ta sila na ya. Kaya atong nga first priority bali ang structure owner gidya nga amo ang maapektuhan sang aton nga sang demolition kag eviction bali. May nag-avail sang condo sa yuhom sa ila? So far wala ko may nabalaan nga gusto dito sa yuhom pabahay naton. Oo. Pero may ara iban to ya nga nagambal nga may ara sila kabataan nga ba gusto mag-avail. So siling namon kung gusto sa mga bata niya basta pag-ibig member lang gusto nila mag-avail, so pwede gid sila open gid nga maka-apply sila sa aton ngayong pabahay. Sa number 8, charging station kag dugang ang mga green routes ang italana sa mall sa Bacolod.
Nagsugot ang Jiangsu Fengshen New Energy Power Corporation sa ginaduso nga lease agreement sa tunga sang katapos ang Transport Cooperative kag Bacolod LGU para sa ilaw 8 ka mga electric jeepneys nga ibiyahe sa Barangay Vista Alegre kag Cabug. Kabahin ini sa green routes nga igalunsar sa syudad sa sini nga Abril. Ginpahayag ni Robert Serrada, ang Chief Operating Officer sa manufacturing firm, na kabahin sa plano ang pagdugang sang ruta para sa Egypt sa Ayala Mall Capital Central. Ang tagdumalahan sa mall ang handa nga magtukod sang dugang nga charging station para sa dugang nga green lane sa syudad suno kay Serrada. Sa madason nga semana sugura ng test run para sa mga Egypt nga ibiyahe sa mga Italana nga green routes. Sa number 7, masobra sa 500,000 pesos nga balor sang shabu nakuha sa bypass operation sa Barangay Handumanan. Arestado ang 35 anyos nga si Jobert Magaporo alias Toto, isa ka high-value individual sa Purok Santo Niño sa Barangay Handumanan sa Bacolod. Inipasado launa sang kaagahon matapos nga makuhaan sa masobra 80 ka gramo sang suspected shabu. Sunod sa PNP, madugay na nila nga ginabantayan ang subject nga ginaligar ginabilinan sang supply sang ilegal nga droga. Nakuhaan siya sang City Drug Enforcement Unit sang 544,000 pesos nga bili sang ilegal nga droga. Pasakaan siya sang kaso nga pagupot kag pagbaligya sang ilegal nga droga. Sa number 6, bangkay sang lalaki nga taga Negros nga naglumpat sa barko sa Palawan ang nakit-an na. Nagakaagnas na ang bangkay ni Bobby Zayco sa Barangay Bunga sa Don Salvador Benedicto sa masapon sa baybayon sang Barangay Tinitian, Rojas, Palawan sang Miyerkules sang Udto. Siya ang ginatudlo nga naglumpat sa barko gikan Palawan padulong sa Negros sang tinalikdan nga semana. Nakilala siya sang iya pamilya pinaagi sa iya nga tattoo sa kamot suno sa iya sini nga utod. Ginaalagar nga nagabatsyag sang depression ang biktima. Sa number 5, ginaligar katapos ang New People's Army nga napatay sa nagluntad nga encounter sa tunga sang army ang nakilala na. Nakilala nang napatay nga ginaligar katapos ang NPA sa enkwentro sa banwa sang Moises Padilla sang aga sang Huwebes. Ginkilala kay Marlo Catasyong, biktima nga residente sang sitio Angalan, Barangay Quintinremo sa amuman nga banwa. Suno kay Lieutenant Colonel Evelio Ilanga III, ang acting commanding officer sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army, si Catasyong ginkilala sa iya nga pamilya. Nagapanindugan ang iloy sang biktima nga nagsungka na ini sang 2023 kag ila ginaligar nga ginapato-patuan lang ini nga aktibo pa nga rebelde. Kahapon sa may nasugatan nga 5 ka mga NPA ang army sa Quintinremo nga ginhalinan sang enkwentro. Sa number 4, Bacolod LGU ang tuyo nga magtalana sang air-to-water equipment para sa mga lugar nga wala sang supply sang tubig. May report si Nico Delfin. Gamit ang wind energy, kag humidity sarang makaproduce ang 250 asa 300 liters sukon masobra sa isa ka drum sang mainom nga tubig kada adlaw. Ining atmospheric water generator. May kaugalingon ini nga wind and humidity harvester nga sarang maka-generate sang power supply gamit ang portable generator. Nga mo naman ang nagapadalagan sang built-in filtration system para ma-produce ang tubig. We harvest clean, drinkable water from the air lang po. Yan yung bago na concept natin. How do you convert air to water? This machine uses air filter or copper coils na loob na generates parang nasa aircon ba. It converts air to really water going to the storage. Okay. It goes to the tank. So yung tank natin. And then yung water tank goes to 4 micron filters and UV filters, and then to our drinking water. We could drink it as drinking water. Ang air-to-water equipment nga himo sang ACVO, ang tuyo sang Bacolod LGU, nga ipahamtang sa mga lugar nga wala sang mainom nga tubig, ilabi na karon nga tig-ilinit. Ginpahayag ni May Kwai Kong, Executive Assistant to the Mayor,
magapaydalom sa test run ang atmospheric water generator sa Bacolod City Government Center. Plano ni Mayor Albi Benitez nga magbakal sa mga equipment para mapahagan-hagan ang kakulang sang water supply. Ini magluwa sa ginapatuman nga pagrasyon sang tubig sa mga kabaranggayan tugas ang epekto sang mainit nga panahon. Sa karon nagapadayon man ang duga nga mga water infrastructure projects sang syudad kag pribado nga mga water supplier agud madugangan ang supply sang tubig sa Bacolod sa sini nga bulan sang Abril. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 3, 19 ang suspected pertussis case sa Negros Occidental kag isa ang kumpirmado nga kaso sang pertussis. Inisuno kay Provincial Health Officer Dr. Girlie Pinongan nga nagsiling nga ang mga suspected cases yara sa 1-month-old tubtob 62 years old nga pang-idaron. 7 diring na-admit pero suno kay Pinongan ang iban sa ila ang na-discharge naman. Ang nabilin yara sa home isolation. Padayon din ginahulat ang resulta sang specimen nga ginpadala sang PHO sa Research Institute for Tropical Medicine para mapatod kung pertussis gid man ang natungdan nga mga kaso. Damlag pa, nagpaandam na si Governor Eugenio Jose Lacson sa publiko nga maghalong kag mas maayo nga mapangapinan man ang kaugalingon paagi sa paggamit sang face mask ilabi na sa mga lugar nga may madamo sang tawo. Ang iban ma'am ng home isolation na lang, na konsulta, natagaan sang treatment, tapos kin pang-isolate lang sa ilayang area. May ara kita to mga 7 bala nga admitted na mga cases. So 7 admitted? Hospital. Ang iban discharge naman. Sa number 2, 12 ka mga commercial establishments sa Bacolod City ang ginpasiradaan sang City Legal Office. 12 tanan ka mga commercial establishment ang gin-issuehan sang closure orders ng City Legal Office Integrated Task Force sa Bacolod humalin sa Martes. Nalakip sa napasiradaan ang RTW kag department store sa kilid sandalan nga City Hall sa Luzuriaga Street. Mayara man sang laundry shop kag kalan-an sa Dalan Lopezina. Natukiban nga wala sang business permit ang among mga kumbuyuhan kabangdanan nga ini ang ginpasiradaan. May 7 pa ka mga commercial establishment nga naisyuhan sang closure order ang natalana pasiradaan sang katapos ang task force sa madason nga semana. Sa records ng Business Permits and Licensing Office, kabahin ini sang 140 tanan ka mga commercial establishment nga sa nagligad pa nga tuig wala nag-secure sang permits gikan sa syudad. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Municipal Disaster Resurrection Management Office ang Banwa sang San Enrique naghatag sang rekomendasyon angot sa pagdeklarar sang state of calamity sang Banwa. Suno kay Mayor Gilson Tubilyara na pulo o kon kabilugan nga mga barangay sang Banwa ang apektado sang tuman nga kainiton. Ang kalitan sa agrikultura nagdangat na sa 9.9 million pesos. Ining nagalakip sang kalitan sa Humayan. Ang ilang nga mga tubo apektado man. Suno kay Tubilyara, sa Lunes natala na ang special session sang Konseho para mag-concur sang rekomendasyon sang MDRMC sa pagpaidalom sa Banwa sa state of calamity. Sa mga pamaagi makagamit sila sang pondo para man mabuligan ang sakaron 6,000 ka mga pamilya nga apektado sang sitwasyon labi ng ilang nga palangabuyan. Padayon ang water rationing sa mga barangay nga ang tubig nagninit na. Ang barangay Tibsok sunod sa alkalde wala na sang tubig. Ang mga punong gani nila halos wala naman sang tubig. Wala labot sini may mga pumuluyo pagid nga apektado ang ikayong lawas sang masakit, kasubong sang ubo kag hypertension. Nalakip sila nga resolution sunod sa alkalde ang paghinyo sa Department of Agriculture nga magpatuman sang cloud seeding operation agod nga malibyuhan man ang sitwasyon sa mga pananom. Nakahatag na sang food pack sang Banwa sa mga apektado. Ang amon mga hindi na kami kakrap kay hindi na kasarang ang mga pumping. Ang amon nga mga at sa mga tubo rin na mo nakagalaya na. Tapos ang amon pispan hindi man kakakrap kay gamay man ang tubig sang sea level. May tubig ang punong tuod pero
nabaw lang. Di ba mahubas kay perti kadasig mag-ubas ang init kagahangin. Okay, oo. So, dako ang losses namon sa rice, sa amon nga sugarcane, sa amon nga fish pond. Kag overall, wala na maayo ubra ang mga tao. Kaya wala lamon, wala ka function ng wala ka function ng mga punong. Basta manuglibod namon, wala naman kay libod na yung isda. Kagyari naman ang pampabalon namon sa inyo nga pampa good vibes sini nga weekend. Nagakaon ka sa imo paborito nga seafood, samtang amo sini ang imo nga view. Ang tubig sa suba nagaagaw-agaw blue-green. Kung high tide may porsyon sang kalan-an nga pwede makatusmaw sa tubig ang imo mga tiil, samtang nagakaon ka o kon nagapangapi. Lagaw ta diri sa Sabado sa tripping ni Ruming sa alas 10 sang aga. Kag sa Baganian sa Sunday, isa ka mananagat ang nagluwa siya kasumpong nga racer sa ginpatigayon nga Bangkarara Race sa Banwa sang Kawayan. Aton siya nga kilalahon sa Baganian sa Sunday. Barb, sa mga kulang pada ang bakasyon no sang nagligad nga Semana Santa, pwede gid malagawan ang gingkatuan ni Romeo. Kay kag it looks mabugnaw man anik no pag kinahanglan ta na sa karon nga mapaas no panahon. Kag sa Baganihan, isayak racer sang Bangkarara Race. Nagluwas siya Barbs nga competitor no sa among kompetisyon. Kagamuyad to ang napulo ka mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!